Opisina sang gasolinahan sa Haro ginransak, masobra 1 ka milyon nga kwarta gintaban. Yaring balita nga aton gintutukan. Napuhag ang mga personnel sang gasoline station nga nahamtang sa MacArthur Drive sa Tabuk Suba, Haro kainasang aga. Ini matapos nga maabtan nga nagalinapta na ang kagamitan sa sulod sang main office sang gasolinahan. Nagagwa sa investigasyon sang kapulisan nga may mga 3 ka persona ang nagdulog sa gwa sang gasolinahan. Duha sa mga ini ang nagsulod pinaagi sa kisame. Dahil lang idupo ng laksang import, whether hindi nila mapenetrate. So nilibot sila sa likod, nakita sila opportunity dito kaya may event television dito. So dito sila naghagi, tamang sa kisame, yung guba nila ang kisame sa main office, pagsunod sa isa. Dito, gimbuksan nila ang main door, so that's why nakasulod sila nga doon. And then nag-start sila sa nila activity dito pang kaya sa kwarta. Ginabanta 1.6 million pesos ang gintaban sa mga sospek. Nahibaluan nga alas 12 na sang tungang gabi nagsira ang gasolinahan kag wala sang gwardya ang establishmento. Maswerte naman nga naga-function ang mga CCTV camera kag gina-review na sang kapulisan. Ginambestigahan man sang SOCO ang crime scene kag ginkuhaan na sa fingerprints ang mga empleyado. Pa-report natin dito, pakuha natin, list natin ng ilang request natin sa SOCO, ang makuha sa ilang lot and print. And then, pati mismo ang tagiya na disigaran mo natin. Padayon pang investigasyon sang Haro Police kung sino ang mga responsable sa pagpangawat. Upod Kiramel Parkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.